kanunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, kapin 1 ka milyon ka pesos nga kwarta ginkawat sa isa ka gasolinahan sa Barangay Alhis. Panapatay matapos maghikog matapos ginbuno sini ang iya asawa. Sa balita nasyonal, areas of concern sa 2022 elections natala na i-anunsyo sang COMELEC. Drug users top choice na ang marijuana. Maayong aga Bacolod, mga aga binugawahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Marso 29, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon. Good morning mga ka-aksyon. Good morning, Action Doors. Yes, maayong aga, Action Boy. Kag maayong aga man sa aton mga ka-aksyon. Nga nag-upod gid sa aton via Facebook and YouTube. Good morning. Yes, good morning. And you happy Tuesday. Happy Tuesday. And you look bright in your yellow outfit today. Thank you, Action Boy. Yes. Actually, it's mustard. Mustard. Mustard yellow. Okay. Kailan? Ano na yung yellow, yeah? Oo. Yellow man galing ka Mas sosyalong bala. Mustard yellow. Mustard. Actually, yellow siya, pero mustard yellow. Mustard yellow, yes. Correct? Yes, correct. Perfect. Good morning, Dra, and happy birthday sa kay Aksyon Eden Aboso. Happy birthday, Aksyon Eden Aboso. Happy birthday to you. No, patay mo naman. Ate Ruby, Happy birthday to you. Muna yan. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Eden. Ano dapat? Tia. Abuso. Happy birthday, ga. Happy Ay, birthday. gasaulog na siya sa yay ka 36 nga kadlawan. Oo, nakalambot ka man 36. Kalambot na gid man siya At 36. last ay mo nga wish nga maka over 35 ka nalambot mo gid man. Yeah. So, bisan 36 ka naga hindi ma-pressure sa life. Yes, Padayon lang gyapon. everything has its time. Yes, correct. Why niya ka padali-dali, why niya ka palumba. Sige lang kay layo ka pa mag 40, 4 years layo to pa, go 40, pa. 4 years pa. Kasabad. So, damo ka pa time, di ba? Correct. Because damo ka pa because life begins at 42. Sa 42. Bago na. Charot. Life begins at 40. Siling ni Don Solweta. So, yun Yeah. lang ang pasayod nga. Ano ba sa may pasayod na siya nga life begins at 40. Correct. So, why ka pa? 4 years more 4 to go. years pa. Happy birthday, Action Eden. Yes. Kabay pa nga ang imo ginapreparar dira makaigo sa amon. Kag kabay I'm pa sure enough na sa aton. Kay daw kadamo kay na sa nakita ko nga nagdulong. Yes. Yung problema, gito siya nga daan. Yung problema sa kon paano Paano mapaigo. paano ipasaka, di? Kag ang lamisa niya kagagmay sang lamisa ta. Oo. Siling ko sige lang butang lanay sa salog kay Kasabot sa salog. sa salog lang kay Japanese style kita. Correct. Di ba? So, chopstick na lang kulang. Japanese style lang kita, nagakuha ka lang na mo, nagalumpiga, di ba? Yes. Kahit daw- Lumpiga, gila. Kaya daw laban niya nga padala dito mga Japanese foods man. So, Perfect. daw ka iya nga theme subong sa birthday, daw ka Japanese, no? Diyan Japanese pizza. Ay, Dito mo na. ay, Yeah. sorry. Japanese lang gali. Dalaan ko na karon ko mahingagaw ni Glazel sa akon ang sake. Ano? Sake. Anong
sake? Ang Japanese wine. Rice wine ba sa Japanese? May dala, may amo ng pasalubong sa imo ni ano. Ni, kuha ni Soon Hado to be ko. Hado mo. Oo, Lawrence. Ay, ibang Oo. level. Wahay pa sa sano pa to sa dugay na to nag-abot galing kay di na-enjoy pa nila. They are gina-enjoy pang still enjoying each moment. other. Yeah. After pila daan, 3 years, no? Manog 4 Manog 4 years. 4 years, Grabe, no? Grabe. Tingnan pa bayaan ko lang anay. Oo, hindi na siga mo ha. Kaya ang wine mo, hindi mo na daw mapanos. Correct. Isa, hindi man na kaya actually yung bukla, isa ka box mo, hindi ma-box. Wow, hindi isa ka box. Abi mo, isa lang ka bottle. Isa ka box. Ka Kaya nagambal sa ako nga nagtatugon ko si Lawrence nga kung gusto kung pwede ko sake, link ko anything. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:04. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidate Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:05. Sa detalye na sang mga balita lokal. Kapin 1 milyon ka pesos nga kwarta ang ginkawat sa isa ka gasolinahan sa barangay Alihis, Siyudad sa Bacolod, kahapon sang kaagahon, Marso 28. Sunod kay Police Station 7 Commander Police Captain Elmer Bonilla, nakitaan sa isa ka in-house nga empleyado nga nagawa ng cabinet kag vault sa sulod sang opisina sang gasolinahan pagbalik sini sa trabaho matapos magpanyapon. Ginkuha man sa makawatan ang benta sang gasolinahan halin sa itong Biyernes tugtog Domingo nga malapit 1 milyon ka pesos. Duha man ni Bonilla nakita sa CCTV footage ang 4 ka malalaki nga nagsulod sa opisina kag amo nagkuha sang kwarta. Ginkumpirmar man ni Bonilla nga nakilala na ang mga sospetsado kag ginapreparar na ang kaso ipasaka batok sa ila. Inside job ang inalantaw nga natabo sa pagpangawat. Ginungod sa Aksyon Radio Bacolod nga tago ng ngalan sang gasolinahan base man sa pangabay sang pulis bangod nga nagapadayon pa ang hot pursuit operation. Patay ang bana matapos naghikog pagkatapos siniginbuno ang iya asawa sa sitio Amumuka, Barangay Banog-Banog, Banwa sa Isabela, Negros Occidental. Ang napatay ang ginkilala kay Ricardo Daniega, 32 anyos, samtang pilason niya asawa. Ang ginkilala kay Linlin, 28 anyos, tanan nagapuyo sa mga lugar. Suno kay Police Captain Joseph Partidas, hepe sa Isabela Police Station, malas 4 sang kagahon sa Domingo, Marso 27, nagbangon si Ricardo kag nagwa sa ilapulian kag nasundan si Linlin. Nakibot na lang ang asawa nga hinali na lang iniya ginbuno sang iyabana sang pila ka beses. Apang di buenas nga nakadalagan kag karon ginabulong sa hospital. Pila ka oras ang makaligad, nakita na lang ang bana sa kalayoon niya 1 kilometro gikan sa ilapulian kay nagabitay sa puno sang kahoy kag patay na matapos maghikog. Dugang pa ni Partidas ang bana nagpakonsulta sa doktor kag nibaluan o nagpakonsulta sa doktor Santo kag nibaluan nga may ginabatsyag sa lawas. Magluwas siya ginabatsyag wala man sang inaway ang mag-asawa. Samtang patay ang isa ka senior citizen nga babae kag pilaso naman ang iban pa nga mga pasahero matapos nagbunggo ang inasakyan nga tricycle sa concrete base sang street light sa crossing Mag-Aso sa barangay Uringao, siyudad sang Kabankalan. Malas 4:30 ang takna sang hapon Domingo nga adlaw. Ang napatay ginkilala kay Marieta Mendoza, 82 anyos, kag pumuluyo sang Purok 3 sa barangay Talubangi, siyudad sang Kabankalan. Sa interview sa Action Firing Line, gibahag ni Kabankalan City PNP Traffic Investigator Police Corporal Chucky Belbes nga 11 ang sakay sa tricycle, lakip ang driver kag padulong na sa proper sa syudad sang matabo ang aksidente.
Suno kay Belbes, nag-malfunction ang tricycle nga ginadala ni Rolando Bilbao, 26 anyos, kag tungod nga dulhugon, naglapaw ini sa kurbada nga dalan kag nagdiretso sa concrete base ang street lights. Nagwa man sa investigasyon nga magpamilya man ang basakay sa tricycle kag si Bilbao apo man ni Mendoza. Nagapangabay si Anan Balora, manghod ni Anak Bayan Negros Chairperson kag Community Organizer Harleen Balora sa pamunuan sa Commission on Human Rights kag suno kay Anan bilang utod kag miyembro sa Akbayan o Akbayan Negros. Nagapangabay ini kay CHR Negros Occidental Romeo Valdebarona nga magpatunga kag maghimo sang ilang investigasyon na lakip na diri ang pangabay nga kakason ang militarisasyon sa kaumahan. Sa pinakauling update si Balora ang preso karon sa MBDJ Annex kag Annex Building kagin paidalom sa 21 ka adlaw nga quarantine anti-silo sa NODJ. Nakilala na ang duha ka ginapatihan mga miyembro sa New People's Army nga napatay sa nagluntad nga enkwentro batok sa makatapos ang 94th Infantry Battalion sa Philippine Army sa Liko-Liko, Sitio Kunalom, Barangay Carabalan, Himamaylan sa itong Sabado, Marso 26. Sa impormasyon gikan kay Police Lieutenant Colonel Reynante Humocan, ang hepe sa Himamaylan PNP, ang napatay kilala nga Sanday Arnulfo Sabanal, 41 anyos, kag Jason Sabanal, 30 anyos, pareho nga mga manguma kag residente sang Purok Lunoy sa Sitio Kunalom, Barangay Carabalan sa Muman nga syudad. Ginkilala mismo ni Carabalan Barangay Kagawad Rochi Sabanal ang mga nagkalamatay. Nakaaguman sa duha ka igo sa bala sa lawas si Arnulfo, samtang may 7 naman ka igo sa bala sa lawas si Jason. Ginpaidalon pa sa autopsiya ang mga bangkay. 4 ka lugar sa Western Visayas ang wala sang bag-o nga kaso sa COVID-19. Sa datos ng Department of Health 6, nadugangan sang 20 ka kaso sa COVID-19. Ang Iloilo may 7, Bacolod City 5, Capiz kag Negros Occidental 4, samtang 24 ang bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 174,830 kag 48 ang bagong nagkalamatay nga nagdala sa kabilugan nga 5,525. Ang Western Visayas ang may 183,074 ka kabilugan nga kaso sa COVID-19 kag 2,628 diri ang aktibo. Areas of concern sa 2022 elections, natala na i-anunsyo sa COMELEC. Samtang drug users, top choice na karon ang marijuana. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga
mga environmental issues kaangay sa polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel, Cabatu. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Okay. Good morning. Kay di na tatawagin naman. Way pa. Away pa tagli ka start. Sorry, mga ka-aksyon. Napagli ka start. Sige. Na ubos ang oras ta sang tamyaw kay Aksyon ay, Eden. Sige lang kay disturb yun nga tamyawon. Kag Yes. maubos kitang isa ka tabla commercial. Gibla nga pagtamyaw sa iya. Yan. So, good morning na kay Miss Ana Senoro. Good morning. Jovi Monares. Philip Isulat. Maayong aga. Kay Miss Jinky Delagdon, thank you so much sa 50 stars. Good morning. Kay Mr. Beboy Villasor, Ma'am Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, kag hindi ko mabasang sugbon. Kay nag-send siya 50 stars, so hindi ko ma-see more. Kay Miss Homa Lumena, good morning. Kay Dennis Richard Tiboroma, maligayang araw po sa ating lahat at maligayang kaarawan. Sa isa nating, Tsaktan. Sa isa nating magiting na tagbalita, Miss Eden. Wow. Ano na, dance man, sana masaya ka ngayon. Happy birthday ko na sa imo, Aksyon Eden, hambal ni Dennis. Magkita-kita, makadto di siya. Kasi madala siya, guro litson pa ka. Magkita-kita tayo mamaya, lungsod ng Bacolod, makakapangit na tayo ng litson mo. Okay lang na, Dance. Saan ulas mo ka on lechon, Dance? Atia Kimiriman, good morning. Kay Ma'am Maria Luisa Melos, good morning. Kaginatamyo niya gid sang happy birthday si Aksyon Eden. Kabay pa mahubog mo sila karon tanan. Ay kalay, ay mabusog gali. Kung mahubog di karon tanan, Ma'am Luing, wala gini may newscast, boss. As Action Boy kaya yan niya. Si Action Boy, powerful na sa mga muna. Powerful. Sige, kay Andre Ojuelar, good morning man. God bless man sa imo. Thank you. Ginatamyaw man ni Miss Jinky si Action Eden sang happy birthday. Yes. Sige. Get well soon ko kay Dr. Matt Mayo. Gani, get well soon, Ano Doc si Dr. Matt? Ano si Doc Matt? What happened to my body? Sige lang. Erla Vega, Annalyn Villa Esther Boot. Pamati man sila gyapon sa Antique. Antique galing ni siya. Sa kay Jonalyn Nial de Cripito, kadamo ni sa sang tamyawon mo si Ma'am niya Rio Antong Kuwa, Macariola, Piket Macariola. Jin Borom, mare, morning sa imo dira, no? Sana soto nga
Milk lang pirmi ginainom. Akid niya kay milk lang pirmi ginainom. So guys, drink water gid. Yes. Dr. Matmeo, you should drink water. Yes. Drink more plenty water. of Huh? water. That's an advice for your friend. That's an advice from frustrated doctor. That's an advice from the frustrated doctor. Dr. Boydie. Drink lots of water, gamit ko niya gali si doctor. My Doc body Matt. there. Drink good water, Doc Matt. Hindi mo ni matadlong. Hindi na sa kanil yan karon. Ay, sorry. Please drink a lot of water, Doc Matt, because you So will you can not straighten the back. You will not straighten the back of Aksyon. You will not straighten the back? Straight na ba? I can lie. So you will not straight? I can lie. So you can will not straighten my back. align, And sige. align to the world. Align everything and to be followed to everyone. Align align with nature. Align with nature. Sige, get well soon, my buddy, Dr. Matt Mayo. Faustino Capilio Navarro Jr., Noim Dipon, Roberto Eraposco Caraballo. Musta ka na sa utuda dira sa dumanan? Mga tricycle drivers naton dira. Good morning gid sa inyo, ha? Good morning. Bert, liog lang ko da kuan sa ila. Tamyaw sa ila. Kung wise la monitor, tamalas la tamyaw sila ni Aksyon. Boy Duran. Yes. Good morning. Kagawad Melchor Baroka Rumbines. Good morning. Happy birthday kuno sa matahom nga Uncle Woman sa Aksyon Radio Bacolod. Yes. Good morning, Kagawad Melchor. Nya hello pag kami subong nita Annalyn sa Antique. Nag-greet pa siya kay Aksyon Eden, happy birthday. Yes, so nalawag ko na siya, Atiya. At tita, yan nagali Tita gali si Annalyn Boot. Siling mo, boot gid man na? Oo, boot na. Sige. Christian Bea Dalisay, happy birthday mo kuno kay Aksyon Eden. Yes. Salamat. Salamat. Kami na mapasalamat. Kami na lang pasalamat kay Isa man lang kami si kapamilya, Aksyon kag isa kami karon kakalanan sini. Isama lang kami ka toothbrush. Ala ka lain guro ko isa lang ko mo. Torko Jongko, good morning man sa imo, tol. Kumusta ka na? Kag sino pa? Si natamyaw mo naman si Ray Flores Baryoga. Yes, of course. Ato, Good morning sige. dira. Sa tanan nga nagapamati mambla sa YouTube, tingog-tingog man kamo da bisa pamati sa YouTube. Kay galantaw lang gid sila Action Boy las laga comment. Kaya mal na guro paano pa mag-comment kay wala niyo man ginabasa. Kay wala taga-open YouTube. So subong nag-open ko. So comment ka mo dira kung sinong ga watch and diin ka mo halin. Yes. Good morning lang kay Sir Edwin Pineda. Good morning man sa imo ihada Black Action Boy, si Miss Maria Rivera Morayama. Kag sa iya family, Family Rivera. Good morning. Si Sir Noel Amar sang Canada. Good morning. Ay, mas standby na tagalit. Sige. Sige, standby na? Standby na sa mga balita national. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radio Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang Numero 1.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:23, detalye na sa mga balita nasyonal. Ginanunsyo naman ni Commissioner George Garcia nga i-anunsyo sa Commission on Elections sa adlaw sang Huwebes ang listahan sa mga areas of concern may kagtanan sa 2022 elections. Sa laging handa public briefing, ginpahag ni Garcia nga nagpasa na sang listahan sang color-coded areas ang Philippine National Police kag Armed Forces of the Philippines. Ang PNP amo ang nag-classify sa pila ka lugar sa Pilipinas sa 4 ka color-coded categories nga gidalakipan sang green, yellow, orange kag red. Ginbulgar sang Philippine Drug Enforcement Agency o CONFEDEA nga top choice na sa karon ang marijuana sa mga drug users sa Pilipinas. Sa statement ginpahayag ni PDEA Director General Undersecretary Wilkins Villanueva nga dominante sa karon ang marijuana kag nalapawan sini ang shabu nga sa kalawigon ng top choice sa mga drug users. Suno kay Villanueva ang iyapahayag angot sa marijuana ang ginbase sa kadamuon sang ila na kumpiskal sa tuig 2021 kag sa survey results ang Dangerous Drugs Board sadtong 2019. Ginklaro na ba ni Villanueva nga sa pihak nga hindi na nagapanguna ang shabu, nagapabilin nga ginakonsiderar ini nga top drug of concern tungod sa epekto sini sa utok kag kabuhi sa mga nagausar subong man dako ang maganar sa mga drug players. Nagapabilin sa gyapon sa alert level 3 ang Taal bangod sa barangay pagluntad sang Friato magmatic eruptions. Sa pinakaulihing bulletin sang Feebolts, nakarecord sila sa 2 ka Friato magmatic events sa Sabado sang gabi, kag 2 ka iban pa sa Domingo sang aga. May na-report man nga 14 ka volcanic quakes, kalakip ang napulo ka tremors, nga nagalawig sang tubtub 3 ka minutos. Ginpahag naman ni Feebolts Director Renato Solidum nga duha sa paglupok sini nga semana, ang nagbuga pa sang plumes nga naglambot sang tubtub 800 metros. Gipasiguro sang Feebolts nga paraan nila ginaobserbahan ang aktibidad sang bulkan sa sulod sang 2 ka semana antes liwat nga magdesisyon kung ano ang mangin bagong alerto sini. Duha pa ni Solidum, bisan pa nga ipanaog nila ang alerto sang Taal sa level 2, may posibilidad sa gyapon nga makahimo sang mas mabasko nga paglupok. Sa kaso sang Taal, ang aktibidad sini ang nagumpisa pa sa tong Enero 2020. Naglabot na sa masobra 1,500 ka pamilya ang gin-evacuate sa mabanwa sa Agoncillo kag Laurel sa Batangas bungod sa pag-alboroto sang Bulkan Taal. Suro kay Lito Castro, ang head sang Batangas Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, yara sa 1,541 ka pamilya o kun 5,693 ka residente nang mayara ang kunyara sa evacuation center. Ginakinahanglan man yay saylo ang ginatos ka pamilya bangod yara sila sa sulod sang 7-kilometer danger zone sa palibot sang Taal. Dugang pa ni Castro, istrikto man nga ginapatuman sang lokal nga gobyerno ang mga health protocol bangod sa gihapon sa paandam sang COVID-19. Nagparumdum naman sa publiko ang Philippine Overseas Employment Administration may kangtanan sa ginatanyag nga trabaho sa abroad nga makitaan sa social media. Ilabi na subong amat-amat na nga nagahalog ang COVID-19 restrictions sa ibang nga pungsod. Una dire, naglapda sa social media ang nagatanyag sa trabaho para sa 450 ka Pinoy teachers nga kinahanglan sa Taiwan. Tungod sa dako nga sweldo nga yara sa 115,000 pesos sa kada bulan, madamo ang mahimo interesado nga mag-apply. Bangod sa ligid panugdong sa POEA nga maghalong kag usisaon kung lehitimo ang tanyag nga trabaho abroad nga makitaan sa social media. Nagalaom si Davao City Vice Mayor Sebastian Baste Duterte nga i-endorso sang iamay nga si Presidente Rodrigo Duterte sa Presidential Bet Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sunod kay Baste, wala pa siya makahibalo kung i-endorso sang iamay si Marcos apang may mga patimaan na labi na ang pag-endorso sang PDP laban kaya BBM. Martes nakaligad nga semana sang inanunsyo sang PDP laban Kusiwing sa diin miyembro ang Presidente ang opisyal nga pag-endorso kay Marcos bilang Presidente. Samtang ginpahayag naman ni Baste nga nagapanguna si Marcos sa syudad sang Davao sa di nakakuha ini isang masobra 80% sa survey. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:27. Good morning nandra kay Amor Montaño Alvarez. Kag sa kapihan da ni Ladni sa may Kalubay, Bago City, may aga dira sa inyo. Sa pamilya Caraballo, dira sa Candoni. Good morning, pamilya ni Roberto Caraballo sa Candoni. Kay gapamatik ko na ang mga taga-Hutuda ara sila. Gina Macapacientos sang Barangay 29. Good morning man. Kag good morning dira kay Miss Muriel Lobaton. Yes,
Good Yes, morning, Miss morning. Mariel, sang Mascom Department, Sang Unowith. UNOR, yes. Good morning. And happy birthday sa kay Aksyon Eden Aboso. Happy birthday, Aksyon Eden. Yes, kabay pa nga mga inmalipayon ikaw sa imo, ika Ika 36. 36 nga kaadlawan. Oo, 4 years to go before you reach the age of 40. Which is Kagdra the na start mag-start ang imong ng life. life. Because life begins at 40. yes. Happy birthday, Aksyon Eden! Kualan di ka rin Ari ko di Yeah. Ari lang ko di No problem. Yeah. Inyong inumatihan na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Aksyon report, second portion. Upod kay Aksyon, Fred Salanga. Ang inyo naman nga news team, Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Mga ka-Aksyon din naman sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Bacolod Aksyon Aksyon Radio. Radio. Life